Hello mga abyan, mga ka-online. Hari kita di subong sa lugar kung saan paghiwaton ang rally sa grupo ni Lini, Vice President Lini Robredo. Amo ini subong ang sitwasyon diri, simpleng nagapiparar ang mga katapo sa ilang mga dignitaries diri. Medyo masako pamutang sa mga ribbon nga ini ari sa kilid. Makita natin diri sa mga baral nga ini, puro ginapamutangan sa pink nga ribbon mga abyan. Amo man dito sa piya ko makita naton. Pero ini nga area, may ari pa dito sa piyak nga hindi natin makita pa kaya tuto sa piyak nga area, ginapreparar man, gina-installer dito ang stage nga isa. Whereas diri sa piyak may stage man. Nagatubang nga ini mga abyan, makita naton diri sa atin nga live. Ginaawa gani ginparawag man sa diri sa mga security officers nga ang tanan nga salakyan di madugay pag i-clear ini mga abyan, wala sing salakyan mga parking diri nga area. Abot silingon ang tanan nga salakyan pagwaon gid para sa preparasyon nga ini. Amo atong ginlawag gayna nabatian naton mga abyan sa in charge. Kaya nagapangabay kita kag namangkot kita nga kung pwede maka-parking anay ang salakyan. Pero kung sa subong wala pa man sila sang advice kuno mga abyan nga maka-parking o makapagwa kay white man order. Pero kung halimbawa may pagwa sang gamit o pasulod sang gamit, pwede maka-area lang anay, pero after that pag may order na dugay-dugay pagwaon gid ayon ang salakyan. Mga abyan nagsiliagit yung mga tao kay ang isa diri ka baral araw nga gibutangan sang streamers na tumba. Isa, dua, tatlo, apat gini ni abyan nadala sang hangin. Si mga abyan sa mula napakita natin sa sining nga mga tinion ng pagpreparar sa mga tao diri sa pag-welcome ni Vice President Lini Robredo. So as of this time, Daddy Renz reporting, temporary out. Sa Iloilo, Basta Balita, i-online na yan.